Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 29 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi Banwa, kamusta na kamutanan? Umpisa na ang atong nga programa sulod sa kung umalin subong oras. Tod-tob las 10 sa agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita sa aton nga mga reporters. Kag aton siparon karon ang mga issues nga aton natipon. Agosto 7, 2021. Paliog like, share kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag paliog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Still nagamaskara kita. Kay ti amon ning ambal na sa nga presidential spokesperson mo. Nga kung hindi ka na maghulat sa mga lideres nga mag-lockdown, kamunas pamilya mag-lockdown, di umpisa na nga mag-suksok sang face mask Kung ma-folda, at nalagas ta lang kay ginawa ta. Sige lang. Ang importante, nga klaro sa gyapon aton pag-deliver sa mga balita. Dibla Pre Raul Gordobe, kay Brigadier General Digoy Rodriguez. Sa mga listeners naton kag mga viewers, kutob malabutan sa ngamon nga pagwaragwag. Kabay pa nga nakastipot na kamo, nakastandby na kamo sa mga balita nga aton natipon subong adlaw. Standby sa atong mga listeners man dira sa abroad, mga Pinoy kag mga Ilonggo, sa iban pa nga mga kaprobinsyahanan nga naka-access na diri sa Facebook page sang Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. May mga balita kita karon hindi lang sa syudad kag probinsya sang Iloilo, kundi lakip na sa bilog nga Pilipinas nga aton nga mga natipon. Sa mga nagahulat-hulat da nga mga talamyawon, karon atagan ta ni sang pagtamod kay ti Sabado night. Ibaloon naton nini karon ang sitwasyon sang panahon. Ara na, why garing lang. Basi sa ako gapalan niya pon. Basi gapalan niya pon sila. Sige lang. Samtang nga nagahulat-hulat kita sang Pag-asa Iloilo, yari na yung aton nga mga headlines. Kay John Kapulot da, kay Romel Paclibar, mayong gabi. Yari ang aton nga mga headlines. Provincial Director sang Sulu, gintero patay sang iya tabo nga sarhento samtang naga-inspeksyon sa quarantine control points sa Barangay Asturias, Hulo-Sulo kahapon sang hapon. Suspect na tiruhan man sang security escort sang police colonel nga
aton karon hibalon ang dugang impormasyon sa PNP spokesperson. Kaso sang COVID-19 sa Antique, wala nagsanto ang consolidated data sa Provincial Health Office sa DOH-6. Samtang Antique Governor Rodora Cajao nagatag na sa instructions sa mga mayors ang nagkalain-lain nga local government units magpangita sang lugar nga lulubngan sa mga napatay nga positive sa COVID-19 bangod hindi available ang Gegato Abesia sa cremation. Sa dugang pagid nga balita, Delta variant sa Pilipinas, mayara na nga local transmission suno sa Department of Health. Tubong Bukidnon, Pinoy boxer Carlo paalam nga isa ka basurero sang una sa subong silver medalist sa Tokyo Olympics. Kag sa dugang pangabalita, probinsya sang Antique, nakarecord sang 19 ka Delta variant. Mga Antiqueños katingala kung sa diin naghalin ang virus nga naglapta sa iban nga kabanuhanan sa nasambit nga probinsya. Lalaki na sapuan nagabitay sa sanga sang akasya sa Barangay Kalaya, Nueva Valencia, Guimaras. Nagapangisda ilegal na dakpan sa Buena Vista, Guimaras, kag lalaki na sapotian sa mga kaupod niya sa Ilimnan. 35 minutos na nakaligad sa alas 8, duha kakaso sang Delta variant na record sa Bicol Region. Kag may ara kita nga COVID-19 updates sa Western Visayas, Philippines, kag worldwide. Samtang Philippine National Police magabulig sa pagpanagtag sang mga financial aid kag iban pa nga mga family packs nga ihatag sang DSWD sa mga pumuluyo. Initanan karon aton hibaloon sa aton nga pagpangalagad diri sa Iloilo Night Watch. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Mayong gabi kay Janjan Sapio, Manuelita Sibonga, kag Bebs Villanueva. CL Diaz Puti Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, kag Hacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. Mayara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta. Kay mahapos istoryaon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Puti Supply. Ay Toto Chalt da, umusta na ang minipol mo Toto Chalt? Okay lang da? Sa Lucindo family sa San Dionisio, diraman sa Plaga family, Gumbok, kag subong man Novera, Yanson, Pitiza, sa Haliki family, sa Sinda Teresa, Ibi Magalona, ay Sir Max da, no? Ang maestro sa Ibi Magalona, mayo lang pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Sa mga pulis naton nga nagamonitor man mayong gabi, sa mga pulis ang Police Regional Office number 6. Sa mga nagaiwat sang kadlawan, timpranuhan ta pa sa pagtamyaw sa inyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Sa tanan-tanan nga nagaiwat sang kadlawan, happy birthday. Kumusta nang handa tada? Bisan gamay-gamay lang, at least na celebrar No, hindi man pwede nga makadamo ka mo ni subong. So happy birthday sa magaiwat sang kadlawan, boss. Advance happy birthday. Tira sa Metro Manila, sa mga nagaiwat da sang kadlawan, walay sapayan isikyo. Happy sa gyapon. Belated happy birthday kay Remya Takuyan Ravenna from Bebs Villanueva. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday sa inyong tanan. Diri na kita sa pagplastar sa ngaton nga manatipon nga informasyon. Parte ini sa provincial director sa nga Sulo nga natiruhan patay sang iya sini nga tawo. Kahapon mga alas 4 pasado, samtang nga nagakandak sang inspeksyon, si Police Colonel niya, Michael Bawayan. Police Colonel Michael Bawayan sa Barangay Asturias, Hulo-Sulo. Didto ini ang pulis nga iya nga ginguntingan bangod malaba sang buhok. Nga ginkilala kay Police Staff Sergeant Imran Gila. 43 anyos, sang Hulo-Sulo. Ini si Bawayan, tumandok niya sang Baguio, no? Taga Baguio City. Ti samtang nga naga-inspeksyon sa quarantine control point, siya nga ilang nga provincial director, nagpalapit ang Staff Sergeant Gila, nga morning suspect, kaginunusa niya to sa nga pusel. Intiro yung provincial director. Nakibot ang mga security escort sa natabo. Di pagtiro to, tumba ang provincial director. Ginhingagaw padala sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Ang mga security escort sa nga provincial director, siyempre nag-return fire sila sa nagatiro sa ilang nga boss. Ipatay man si Staff Sergeant Gila. Kag subong nagakandak sa nga investigation ang gintukod nga Special Investigation Task Group nga gin-create ni PNP Chief Police General Guillermo Eliasar. Yari ang spokesperson sa Philippine National Police, Brigadier General Ronaldo Olay, with regards sa natabo sa ilang provincial director dito sa probinsya sang Sulo. Brigadier General Ronaldo Olay. Well, Johnny, nakakalungkot nga na balita yung hapon. Ang 4:20 ng hapon ay binaril at napatay yung provincial director ng Sulo ng isa sa kanyang mga tauhan na nasa isang checkpoint upon the instruction of the Chief Painting, General Guillermo Eliasar, ay pinutusan niya ang RD ng Police Regional Office Bar, si Brigadier General Lito Modani, na bumuo ng isang special investigation task group tinatawag ng SITG sa regional level at para alamin na kung ano yung punong dulo ng mangyayari. Oh.
So, itong si Police Colonel Bayawan, sir, nang nandoon siya sa inspection sa quarantine na control point, hindi alam na mayroong sakwan ang masamang loob itong pulis na sarhento? Well, isa yan sa gusto nating malaman na Johnny, kaya bumuo ng isang special investigation task group para malaman talaga yung puno at dulo nito, Johnny. Oo. Pero ilang taong na sir na nandoon sa serbisyo itong suspect, sir? Sa inyong sa pagkaalam niyo, sir, doon sa Sulu? Wala akong impormasyon ngayon dyan, pero siya ay 43 years old, Johnny. So, isang Muslim ito, sir? Yun ang nasa unang balita galing sa Police Regional Office pa, Johnny. Oo. So, ang lumalabas na impormasyon na parang galit itong isang police staff sergeant na suspect sa kay Provincial Director Bayawan kasi ginupitan siya ng buhok. Kasi mahaba naman ang buhok niya. So parang doon nang galing ang galit niya. So isa sa mga naimbestigahan ng ating task group. Well, Johnny, huwag mo natin paunahan yung magiging resulta ng investigasyon, no? At actually, yan din ang gusto nating malaman. Kaya nga nagpabuo tayo ng isang investigation task group, Johnny. Oo. So anong composition, sir, ng task group? Kasama dito ang crime lab? Ama yan, si IDG, Regional Intelligence Division, Crime Lab, at siyempre yung RIDND, yung R7, Investigation Division ng PO7 at saka Hulo Police Station. Oo. So, ilang taon na nandoon sa Sulu si Police Colonel Bayawan, sir, bilang Provincial Director? Wala akong informasyon sa ngayon, Danny, no? Bawayan ang apelyido. Bayawan. Bawayan. Oo. Bawayan. Oo. So, kailan natin, sir, malaman, sir, ang result ng investigation ng task group? Pinapabilis ni Chief Pinti ang resulta ng investigasyon at malalaman ninyo sa mga madaling panahon na Johnny. Oo. Sir, Si General Ronaldo Olay, ang spokesperson sa Philippine National Police. Bago lang nakaumpisa ang SITG, Special Investigation Task Group, Bawayan, sa pag-imbestigar kung ano gid ang madalom nga motibo kung nga agin tiro sang sarhinto ang ilang provincial director. Dumduman ko daso nang natabo sa aklan ba? No? Sa kay Magallanes kag sa PO1 to sa una, no? Nga amo nagdakop to kay Boy Quadrabla. M16 to yang gingamit ya. During ati-atihan, highlights ang ati-atihan sa Kalibo. Binanata niya pilagitok bilong nagkalamatay to siyam o kononsi to dala pa tong babae nga nagabusong. Na collateral. Amo naman inisubong, no? Nga gintimingan niya gid sang nag-inspeksyon ang iya nga provincial director sa ginabantayan nila nga quarantine control point. Didtong palapitan niya kag point blank ang pagtiro sa provincial director. In ongoing investigation, partikularmente sa mga natabuan didto sa insidente. Kag ginadig up nila kung ano gid ang madalom-dalom dire nga motibo nga amo to ang aktwasyon sang sarhinto sa iya nga provincial director nga nagaranggo police colonel. 48 minutos na nakaligad sa alas 8. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Sa mga listeners kag mga viewers kumusta na kamo dira? More power Iloilo, bringing more to life.
Gusto nyo magbakas ang itlog? Kadto ka mo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. My telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyahan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Kung gusto nyo magbakas ng preska nga isda, kadto ka mo sa Crossing Pacho, Dueñas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Nadjama. Kung may okasyon ka mo, pwede gid ka mo makapangabay sa ilang nga lutuan ka mo kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Cincuenta minutos na nakaligad sa alas 8. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Night Watch sa Iloilo Newsline. Kaso sang COVID-19 sa Antique. Wala nagsanto sang consolidated data sang Provincial Health Office sa DOH6. Samtang Antique Governor Rodora Cajao naghatag na sang instruction sa mga mayors sang nagkalain-lain nga local government units nga magpangita sang lugar nga lulubngan sang mga napatay nga positive sa COVID-19 bangod hindi available ang higato abisiya sa cremation. So, i-check naton ang aton nga interview kay Antique Governor Rodora Cajao parte dire, no? Sa kay Antique Governor Rodora Cajao. Noy? Ara? Okay. So standby sa aton nga mga listeners, unahon naton na report ni partner Roming. Kay suno sa kay partner Roming nga Delta variant dito sa Antique, hindi lang iya sa Pandan subong, kundi ara na sa iban nga mga kabanwanan nga muni ang ginakabalakan sa mga Antiqueños. Partner Roming, palihog standby. Ming, please come in. Okay, mayong gabi, partner dyan, mayong gabi, Western Visayas, sa Mudyang Report. Palinog yun sa may probinsya sa Antique. May na-record na kami diri sa probinsya sa Antique nga 19 ka Delta cases. Delta cases. O garing wala lang ma-elaborate niya, partner dyan kung pila pasubong ang update, ang active, kag pila sa mga cases niya ini ang nag-ayo. Mga pinalangga na mga tagpuramati, figure lang ang ginpagwa ang sinidiri sa amon diri lokal nga PHO, mga pinalangga na tagpuramati, kag ginsunsunan man report kang Department of Health sa Region 6. Ayaw ang kaso per municipality. Ang nagapanguna sinidiri, Pandan, na may 5 tanan rin ka kaso. Ang itong unang mag-asawa, nagbata, isa, nadugangan, pag-idwa. So, 5. Okay? Nagapangarwa ang bilison, mga kabiyanan, na may 5. Sa mga kaso, subong ang bilison na napangarwa sa Antique, nga may pinagdamo ang kaso sa COVID. Kag sa bilison, may arak sila dila sa mga cases subong active, na 5. Ang nagapangduwa, amo mga kabiyanan, ang Bugasong, kag ang San Jose nga may taglon sa itagduwa, no? Mga kabyanan, ang nawaan may isa, Libertad isa, Kulasi isa, Ibagti isa, kag Kulasi isa. 2, 4, 6, 8. May siyam tanan sa barangay out of 18 municipalities. Ang Antique ang may arak kaso sang Delta variant, mga kabyanan. Ang problema subong,
ang problema subong, bangod nga buhay na to ang natabo sa pandan kasi nila buhay na to. Ang luda sang mantikinyos nagbata ini. Bangod wala gilayon mabali kag wala gilayon na contact tracing. That's why na kontakuhan mo aros naglatom ang kaso sang Delta variant sa mga kabanwahanan na almost sa probinsya sang Antique. So doon, kung mag-amo sini ang natabo, ang analysis ng iba diri sa Antique partner, na may ara na sa iban man nga banwa, may local transmission na natabo. Dako May posibilidad local na. transmission. Dakong posibilidad na. Magamusin na. Oo, hindi lang kuon nga sa isalat banwa nga may kaso, dira lang naglibot. May ara na sa ibang banwa. So doon, may local transmission nga ang natabo, nga natabo, bangod sa mobility ng tao. Oo. Galing ang pamangkot, paano nila nakuha na ang Delta variant? Kay why man sila sang travel history? Paano na tuhaw na da? Ang duda sinidire, nga posibilidad, nagalin ini tanan sa pandan. Ting sa pandan, tuwa mo sa travel history. Hindi ba? Ako wala travel history. Oo. Ang taga-pandan. Oo. Hindi nagalin ang Delta variant, amo na pamangkot. So ang duda sang aton diri nga mga analysis, analyze sa situation. Kung una nga kaso na tabo, kag natukiban sa pandan, ang transmission na may transmission na tabo, kag may posibilidad sa pandan ini nagalin. Amo na pagpati sa almost sa Mantiqueños. Pero kung ang balo nila nga sa pandan to may Delta variant, nga wala man ang trouble, pamangkot na karon di nagalin mo na. Amo ng pamangkot. So hindi naman na siguro na nga wala sang nag-transmit sa ining nakalalapnan, kay magsisigi man mobilization o kung ang hulang sa tao partner. Sige ang ilang Okay, ang bisa nga ato national government ang Delta variant sa unang waay pa diri sa Antique kag sa Pilipinas dito lang na sa iban nga pungsod nagambal pa ni sa unang waay pagsulod sa aton di. So doon ngati may transmission na tabo kag nag-abot diri. Hindi man na pwede magtuhaw diri sa Pilipinas kag naglampos pandan kung waay siya nagdala. Oo. So ang impormasyon nga ina-insista kag ginahambal sa iban ngati ora ti local transmission ora paano na ang tagapandan nga nga ora man nagabulag ang tao to nalatnan daw sleep ina partihan naton bangod nga di paano na mag-transmit kay sa gobyerno pamagutom ta ora ta ti Delta variant sa Pilipinas ang una. Say why man to sang Delta variant ya sang una yan. Oo, dito mo lang na una sa India nakalin. Oo. So, amo ang dako nga pala mangkutanon. Oo, so kung nalasnan man ang ibang banwa diri, ang posibilidad nga bangod ini sa wala makontak tracing ka, wala mamurto temprano ma-detect, that's why naglagaw ang virus kaya nasunod ng tao diri sa Antique. Kaya ang mobilization ng tao, kung ang mobility ng tao sa Antique, sige man daw parehas ang new normal. Oo. Now, ang kuon kang ang among obserbasyon dire, ang sitwasyon ng Antique, nga bangod nga may mga na-detect na sa kada banwa, may posibilidad ini kung hindi mapagal. Kaya budlay na ini i-contact tracing na rinawid ng panahon, ang nakalipas. May posibilidad nga ini mga taas. Kag may posibilidad nga kada banwa nga may ara kaso, may ara na nga ay mamandi nga sige ang transmit. Oo. Sige ang transmission sa Japon. Roger, kariti sino kumakan nga amura ka na nadalaman. Oo. So, amura kakawa nga in 1 week time, in 1 month time, ang prediction nga basi mag-ato ang Delta variant sa Antique partner. Oo. So, why mabalik sa sinong career na da? Tiwaay na ba? Basta ang balaan lang ang unang kaso na detect pandan. Kaya mo nang dako ang problema ni sa DOH nga dapat nila palibugan. Oo, amo ni problema na nila subong. Kay matiyak ko na failure diri sinidiri ang contact tracing. Pero na kalayo pandano. Subat 3 oras travel mo andot club boat sa may San Jose. Di magi na malupad na sa angin luwas na bro kung nakukunta na
Bisan mga tago 200 kilometros ko, pwede makalupad ang bayan o kung virus eh. Oo. Kaya siling nila, airborne, araw-araw na kalayo-layo, malabot ka pa, no? Sa bagay, labot gani sa pandan nga way to sila sa travel history, nakalabot gani ang Delta, no? Di kung airborne partner, di kung diin na kumpisa ang variant ini, kundi mauna gida makahatulo ng palihog. Oo. Hindi araw-araw na kanawig-nawig sa travel yan, no? Di posibilidad kung pandat. So partner dyan eh, kaya mo nang tingala, layo sang pandan sa Jose, andot na kalabot. So may posibilidad nga na-transmit tinagi sa tao. Kag kung airborne man inang prescription naton nga pwede maglaton, may carrier gid sa tao tapos naglaton di sample sa iba ng tao. Or pwede man nahaludilo niya. Debatable para sa bong airborne nila nga pamangkutano, no? Kung ano gid na kapiho. Pero ang punto, may transmission kami subong. Halin sa norte, pagto sa sol, amo na klayo, may ari na nga kaso. So, dapat gid magalong ang mga antikinyo sa mga musina nga 19 na tanandang inyo. Oo, si inyo daw, ordo nga gamay kamo, may araman kamo, may posibilidad, diba? Sa diki namin. Oo, may posibilidad. Kaya tiway manigani nga bala ng mga na-infect na di, kundi naghalin gani ni, galibog man ulo nila. Di na mo mandaan tagal lilo, kakatos ang tiki, may tagal tiki ng katos lilo. So, ano na ang problema, gid? Halo nga tasubong partner, ti kung why ka mabakunahan, ti wala taging proteksyon, galing gusto man kang iba nga mabakunahan, kulang man ang vaksin sumong. Oo. So, bakit nga nag-uusong sumong ang kaso kung ang Delta variant sa tiki, may posibilidad nga mga dansa naman sinili ang mga kaso nga gusto magpapakuna sa mga vaccination center. So, Ang problema naman na, partner nga, kapabakuna ka na, kinanglan naman ng booster shot naman, another naman booster shots. Basibla, sige-sige na lang nga bakuna hasta sa mga mintrasaw. Basi wain na bakuna. May arap pa subong, basi may sunod pa nga lamdaman. Oo, another naman na bakuna, another naman strain. Ano bakuna, may wala kami mo ito baksina. Ate, ang butong line na negosyo na lang. Negosyo, te. Di lang? Sabihin mo ka lang another bakuna mo. Sino man negosyo, bulong? Mauti. Negosyo, gagay, another bakuna ka naman. Kung hindi naman to yung fit sa lambda. Alang mo na nga bakuna nga ipabilin mo, hindi ngita ka naman another bakuna. Ate, naimo naman kag negosyo naman. Angay na, ang Roming Antonio sa Miracle na lang. Ate, antiviral dya kag immune system booster, te. Sa man nag-testimonya dyan nga mga sintomas sa COVID kung may nagpositive to, yung testingan na nag-ubo, dura man na yun. Kasi may antiviral pa tertino. Oo. Sige, so, tamo lang ni, ang immune ta. Oo. Mayat. Ate, sige, ako mag-report. Alin doon kaya Santi, kaya ito yung report para sa Iloilo News Line. Madamo nga salamat sa report ni partner Romeng Antonio live and direct sa probinsya sang Antique. Di 19 to, ka Delta variant nga naka-record sa Antique. Ikaw naton tanawon sa record sang Department of Health, Region 6, 19 sa Antique, 2 sa Capiz, 3 sa Iloilo, 7 sa probinsya sang Iloilo. 31 tanan ka Delta variant no nga naka-record. Tiyan mo nikdamo, di ni naghalalin man. Bagay, libog ganing ulo to sa taga Bicol. Ila to yan, may travel history. Iniya daw ay sa may nabalaan nga mayara nga travel history sa diin ni naghalalin sa hangin. Bakit layo halin sa Manila, labot, di ba?
Galupad ang virus ba? Why siya naghahapit sa iban? Direkta gid sa dason sa Antique. Kag direkta iban diri sa Iloilo. Erte, no? Ha? Basi may haraman nga carrier nga wala naton mabalaan. Nga mo ni ang sigilang panglaton nga ang nag-31 na tanan ng mga na-infect sa Delta variant. Kaglunsay pa mga asymptomatic, no? Ang ining mga naka-record, no? Gagang mga tao nga nagambal asymptomatic, nagalibog manulo nila kung di nila nakuha. Ilabi na diri sa syudad sa aton na interview tong ligad. Ha? Nga asymptomatic. Way sakbalo kung di nagalin. Kag kung paano siya na latnan sang Delta variant. Amo ni mabulubudlay. Nga magpasayang-sayang kita sa sagwa. Nga hindi fully vaccinated. Bisan pa, fully vaccinated ikaw. Kaya tong nga nalatnan to, fully vaccinated to siya. Pero, nalatnan pa sa sang Delta variant. May aras Antique to, fully vaccinated naman, latnan man sa gihapon. May Delta variant kita, may ara man nga Lambda variant, nga to pasubong sa Pero, kabay pa nga hindi na makasulod sa Pilipinas. Kung mahimo pa lang, punungin nyo na ang inyong talamnan, nga hindi na makasulod. Kung baga, punungan ta na, bantayan ta na, ang aton nga border, nga hindi na makasulod sa aton ang Lambda variant. Sobra pa ni kuno sa Delta variant. Ti kun sobra pa sa Delta variant, ang vaccine nga gin-produce para ni sa COVID-19 na virus kag sa Delta variant. May ara da iban nga strain, pareho ni sa Lambda variant. Basi ma-reproduce naman kita sa another bakuna, kag tapos ang nabakunahan naman liwat. Wow, grabe nga bakunahay ni. Ha? Kung damo nga balakunahan sugod man sa puno, siyempre, reproduce ka naman bakuna, alang-alang ang nag-reproduce na wala man silang gasto, siyempre magasto sila. Kung nagagasto sila, tibaligya man nila, makapresyo man sila. Kung may presyo na, ano na bot, hambalon, negosyo. Sais minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Mayong gabi kay Dina Bendolo, Jacqueline Rofon de la Torre, kag salamat man sa pag-follow kay Harvey Azarcon, kag saliwat, paliog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimeras Newsline, kag paliog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. 7 minutos na nakaligad sa alas 9. Ari na ipabatin nato na ato na interview kay Antique Governor Rodora Cajao. Kay dala ini hasta nga parte sa cremation, parte ni sa ilang vaccination rollout da sa Antique, kag hasta ning daway nag-coincide ang data sa Provincial Health Office sa Antique kag Department of Health Region 6. Governor Rodora Cajao. Hindi na, I was told by our PHO, kasi mga desk nila, wala nang gawa dyan mong gina-register. Kaya gawa pa nga yung sang data, libara ang hard copy gid ang DOH. Hindi pwede mo maihambalon mo lang. So, maybe they're just waiting for official report from our office bago nila ilagay yan dyan sa may ilang alatos kaya. Oo. So, why in sang implikasyon nga kung nali nga ipaidalom ka mo sang another quarantine na classification kay tiglay ng data sang DOH 6 kaglay ng data sang Provincial Health Office ninyo nga ang discrepancy mga 161 na kakaso bida gobernador. Yeah, sa isa na lang katabuya gani. In fact, isang sa desk gani, kita ko sa may website,
36 lang, pero nakaka-48 na kami, nakaka-50. So, it's a matter of ang the tracker dyan sa DT. Siguro hindi niya ina-update yung DOH. But our date remain as is, di mo na may raise may isang mga gapon the next day or the next 2 days. Pero it will be reflected as long as the data has come into DOH already. Oo. Kaya natabo na di sang una sa siyudad sang Iloilo. Pero ginrectify ko yung sigida ni Mayor Jerry Triñas ang amoto nga data ay lain man ang sa DOH6, lain man yang sa siyudad. No, so do pareho man ini subong ang sa inyo dira gobernador. No nga natabo naman nga data nga why nagsanto. Wala na ko ng data, mga 1 day or 2 days old na yan. And if ever nga mag-abot na karoon, may iba magyapon day to day ang bago niya dani mo. Oo. Pero definitely may tao nga in charge sila ang opisina, ang PHO staff ng Manila, under Dr. Rick Nasyondayo. May isa kang staff dyan in charge na naka-connected to sa may DOH. So, kung ma-reflect, late na nga siguro, late reporting na nga siguro on our part. But I'll try to find out, Johnny, kaya alam ko ganyan na nangyayari. Minsan, kita ko, bakit ngayon mababa lang yung death? Pero actually, may namatay na. Tatanong ko yung si Dr. Rick niya. Kasi hindi pa nalibigay yung death certificate. So, ang dapat ng death certificate, hindi man ma-reflect ng DOH. Dataasa niya datos sa reporting natin sa website. Oo. So, kumusta ang vaccine na roll-out ninyo dira sa probinsya sa Antique Governor Cadiao? I think it's, I saw, ang they received the 15,000 lately na Sinovac and 1,005 Moderna. The same as in Aklan and Takis. Parehas lang. So, okay man. Ang galing ay, as usual, ang higit natin ng mga sa Region 6, kulang din ang bakuna. Abot-abot ba ang galing ay kulang din ang among allotment sa Antique. Hopefully, maybe with the yung balita ng mga 19 variant siya, I hope that DOH Region 6 will also consider that para malugangan ng among allotment for bakuna. Yan. Oo. Why man dabi ang super spreader event nga natabo nga daw pariuto sa Las Piñas sa nagligad matapos nga may naglapta nga mga fake news nga no work, no vaccine, no? Why man dasang nagaklay na bo sa inyo sa probinsya sa Antique, Governor? Wala. Kay balaan mo, our province is under GCQ, heightened restriction. But ang implementation ng di, Johnny, is almost ACQ na eh. We have the border control from town to town. I have instructed our chief of police na magbantay na ng border to border from 30 municipal border control. At the same time, may border control sa may Iloilo Antique and Atlanta Antique. Kag ang iba ng amon nga, house to house campaign na ni. Himo na naman house to house campaign ng bakuna. So, may iba nga hindi gusto aktuhan din naman sa sobra, especially mga bedridden. There is no such thing in Antique kay wala man nga everybody is ginagyan. Wala na gani. Pwede gina-address na namin ng mga walk-in na lang mo. Sometimes ang A4, ina-address mo naman sa mga sugaran sa bakuna. Oo. Ang isa subong nga ginabantayan ang probinsya sa Aklan kay nagapanawagan na ganito si Governor sa nga bulig, no, nagikan sa nasyonal, partikularmente sa nasyonal IETF. O paano ninyo nga mapunggan nga hindi makasulod ang mga masiling naton nga may dala nga virus, no, nga halin dito sa Aklan hindi makasulod sa Antique, Governor Cadiao? Ay nako, for the past siguro may isa ng July 15. Nag-set up na ang Aklan sa Antique sa border control sa may Libertad to Aklan, and Pandan to Aklan. So ang work naman kayo, ginapabalik din na ng mga tao, kasi rin daw, nag-declare nga DCQ heightened restriction ng Antique, may very strict man ang border control sa Aklan. Johnny, so ginapabalik sila na kung unnecessary ang travel mo. Kita ng mga relative, you just have to visit the next time. Pero kung importante,
wala man sila muon din ang importante mo kasi Oo. ang amo niya Johnny is more of Iloilo to Antique. Kahit tingnan mo at commerce is dependent so much on Iloilo. Oo. Kag isa pa dire gobernador nga problema parte nila sa Igato Abisiya nga nagiga daw nag-hands up sila no sa pagpamaton sa mga patay nga may nga positive sa COVID no. Particularly sa Antique, Capiz, Aklan. Paano ninyo inigin troubleshoot? Well, I was informed by the ILG and I'm sure the other governors already received that information from the ILG, no? Regarding the plight of Legato Abesiya nga hindi isa na magbaso dun kang mga nagtaliwan o kasi overcrowded na gid ang ilang crematorium. So we sat with the mayors on our subcommittee level the other day and informed them about that. Actually, Jenny, mas gusto ko ka mga chicken yung mga cremation kaya it's very expensive on their part, no? Unless man na mga affluent o mga granong yung mga chicken nyo. But, kung pag-implement ang protocol na tanan nga mapatay nga COVID, kinanglan gid i-crematorium, daw pangakrim ng mga chicken nyo kaya very expensive man. Oo. So, yeah. So, this balita, now we can implement already our own burial ground, identify a specific burial ground. Basta we just follow the guidelines na dapat double bagging, no? Double plastic, double bagging. Tapos 6 feet below the ground. Dapat 12 hours after kanagtaliwan sila ang ilubong and the 1 or 2 family members sa company, not the whole nagururo rin. So with this, do medyo acceptable ni siya sa mga chicken nyo kay mas gusto ganin nila the usual conventional way of burying their dead kaysa mag-cremation daw hindi ko masyado kasi yun nga financial din ang problema nila. So we have identified already the burial ground and we already tasked the mayors na hindi na pagpadugay na sa punerya ha, instant na ang makanan na punerya sa city na may nagtaliwan na ni basta mo na siya double bagging, sit under the ground, tapos 12 hours na ilubong na din. So, I think we already understood the guidelines of the IL. So, tanan nga mga LGUs sa probinsya sa Antique na mayara na silang gin-identify kahit hindi man basta-basta gobernador nga magubong ka lang to dahil sa unahan to may bubon bla, may tabay nga imagine ako mga pumuluyo no? Medyo magaling nga mapit may baybay mo. Manari mag-abot ang hiker na ito, no? So, hindi pa maput naman ang among IATF, we're asking IATF Region 6 kung pwede ang the usual elevated balaga dyan yung mga sinatado. Anyway, that is the usual naman. Di ba? Hindi lang naman COVID ang very infectious na disease nga na napatay. May dyan magaling na TB, di ba? Mga infectious na. But I heard from our doctors nga daw ang elevated na cementado na daw close man lang mo kag do accepted but we have to verify that from our IATF or DOH kung pwede ina nga burial. But so far, the mayors are already looking for a burial ground for specifically for 6 feet under the ground with paanay. Hanggat siya ginapamakot naman kung pwede ang elevated nga cemented nga close nga nanitso kang mga nasaliwan. Okay. Governor Kadjaw, madamo nga salamat sa tinyon nga dinhatag nimo diri sa amon sa Iloilo Newsline na Governor. Thank you. Happy weekend. Salamat, kid. Governor. Thank you. Si Antique Governor Rodora Kadjaw. So mutong iya nga pagpatag kag kon parte sa lulubngan sa mga positive sa COVID-19 ti ang mga local government units, ang mga mayors, ginatagan niya na sang instruction nga mangita sang lugar nga pagabutangan no sang mga positive sa COVID. Ti madamo man mga Antiqueños dong kapasalamat kay hindi gani sila kuno makasarang sa cremation. Iya mayo ni within 12 hours dapat ilubong. Ti okay lang sila nga mga Antiqueños. Ang lugar lang galing
nga pagabutangan ti amo ni problemahan sang mga mayor sa nagkalain nga mga kabanwanan sa probinsya sang Antique. 18 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo bringing more to life sa taga more power da sa mga nagapamati ng mga empleyado hasta sa ilang presidente sa kay Mr. Castro mayong gabi. Graphics, Innovative Mind, Compute Techniques, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan ng gid sang Molo Plaza, sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanagiyahan ni Sir Manny Sanoy. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sang pertahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Mayong gabi kay Lovely Takaisan Natividad, kay Michael, Elsa Bonares, Marie Eve Santia, kag Mary Joy Castiva. Mayong gabi man kay Gemma Cabalonga, Precious Cabalonga, kay Kagawad Melanie Regacho Cabalonga, kag Kagawad Amin, kag kay Tokadoy, kay Antiting, kay Tolando, kay Ronnie Galia, kag kay Lani Galia, kay Rona Amaba, kag Ferry Paz Raw. Kay Attorney Maya Sargado da, condolence. Condolence kay Mama Magin to bla. Iya, yan yung mga nagtaliwan to. Kaga diraman sa kay Kagawad Timay ng Cordova. Kag siya nga bata da, kag sa apo niya mayong gabi. Kay Kagawad Biti Talavera mayong gabi man. Kag kay kay Kagawad Apinan. Kag sa mga barangay Tano da mayong gabi. Kay Toto Apinan gali mayong gabi. 21 minutos na nakaligad sa alas 9. Ang Delta variant sa Pilipinas, kay ginaistoryan tang nagidmaning Delta variant ni, mayara na kuno nga local transmission. So no sa Department of Health, dito sa National Capital Region, may mga kabanwanan na to, may mga lugar na nga mga napiktuhan. Kaga close monitoring subok ang ginahimo sang taga-DOH. Kag gina-identify nila kung sino ang carrier ni. No? Kay kung hindi nimo matap na, hindi nimo mabalan kung sinong carrier, sige lang siya. Waldas da, pakadto pakare, madamo sa gyapon ni ang mapiktuhan, ang malatnan. Tiya mo ning ila, gina-check, gina-identify. Kag dapat gidi, ibaloon gid sa mayo ang mga OFWs, ni mga returning Filipino workers naton. Kay kung hindi naton na ma-check sa mayo, basi maglapta nga ang balto sa taga-DOH to, magpreparar na kita sang damo nga supply sang oxygen. Yari si Undersecretary Maria Rosario Vergere sang Department of Health may kang tanan sa ilang monitoring sa Delta variant. New local cases were from Regions 2, Region 7, Region 9, Region 11, Calabarzon, and all National Capital Region areas now have a local Delta case. So these alert levels will give us triggers kung ano po yung mga kailangan na natin gawin at saka kung ano yung mga flagged areas natin. Ang alert level 1 po, ang alert levels po is based on the case transmission. It is also based on the healthcare utilization. So kasama po dyan, may supplemental consideration kami, that is the presence of the Delta. Alert level 4 areas are those whose case classification have reached moderate to critical risk and whose utilization rate of either their total COVID-19 or ICU bed utilization are more than 70%. Alert level 1, usually we are at that preparatory stage. But when you talk about alert level 4, you should already do our plans, no, for us to be able to manage the situation, like expanding beds,
should be done from alert level 2 to alert level. So mo na nang ilang nga pagpanganda subong. Ha? Hugot-hugot na kunutos Manila, sweet. Ang pagbantay ni sang taga Department of Health. Kagin palerto na ang mga region dito subong sa Bicol, may duha to ka mga Delta variant nga na monitor. Ang ilang regional director sang Department of Health nga pagi kay Dr. Erne Avera. Nagpatawag sa press conference para nga makahibalo ang tanan nga may ara na gali sila sa nga strain sang Delta dito sa Bicol region. Yari si Dr. Erne Vera sang magpatawag siya sa press conference. Gusto mo pong ipaabot na iba po kaming importanteng bagay na i-update po sa inyo niyan. Update po ini on the circulating COVID-19 variants of concern in Bicol region. The UH Bicol urges to practice BIDA solution and to get vaccinated. Yan po ang samong gustong ipaabot sa inyo. The Department of Health Bicol, Center of Health Development reports that cases of COVID-19 Delta variant. This is based on the genomic sequencing result from the Philippine Genome Center received by the Bicol Regional Epidemiology and Surveillance Unit on August 5, 2021. 11 cases of UK variant, Alpha, and 22 cases of the South African variant, known as the Delta variant, known as the Beta variant, were first reported last July 20, 2021. 2 local cases of Indian variant or the Delta variant were tagged to Bicol yesterday, August 5, 2021. Another 1 case of Delta variant was reported from a returning overseas Filipino. A total of 35 Bicolanos are confirmed for the COVID-19 variants of concern. On Alpha variant, reported July 21, 2021. Camarines Sur, we have 7. Iriga City, 1. Naga City, 1. Masbate City, 1. And Sorsogon City, 1. On the Beta variant reported July 2021, Albay has 3 cases, Legazpi 3, Tabaco City 2, Camarines Norte 1, Camarines Sur 8, Naga City 4, Sorsogon 1. On the Delta variant, reported August 5, 2021, Legazpi City 1, Camarines Sur 1. On initial investigation, the Legazpi City Delta case is linked with a confirmed COVID-19 case from Malilipot, Albay, while the Nabua case works in a nearby municipality, Ubula in Camarines Sur. The father of the Nabua case also contracted the virus. The Delta variant, also known as B.1.617.2, is first detected in India on October 2020. It is known as the most contagious coronavirus worldwide. For every case of Delta variant, it can infect up to 8 individuals. With the rate of infection of the Delta and Beta variants and the local transmission of the Alpha variant in our region, we urge Bicolanos to religiously practice wearing of mask and face shield properly, maintaining physical distancing of 1 meter or more, and doing hand hygiene. Also, it is important to stay at home and be with your family. Refrain from attending all forms of social gatherings and avoid poorly ventilated rooms.
the Department of Health Center for Health Development Bicol appeals to public immediately to isolate when sick, wear mask, and seek immediate medical examination or consultation. On top of these interventions, it is vital to get oneself vaccinated against COVID-19. Health workers, senior citizens, and persons with comorbidities must receive their COVID-19 vaccines to protect themselves and their loved ones from severe forms of COVID-19. Si Bicol Region Director Dr. Erne Vera, no, sa Department of Health. So sa ila to, level 4 sila to. Bangod nga may nagpositive nga sa Delta variant. Di ang pamangkot sang iban, how about sa siyudad sang Iloilo? Ibalon ta. No? Ibalon ta kung ano ang deklarasyon sang aton nga local chief executive. Mayari nga ginpagwa si Mayor Jerry Triñas, party man sa aton dire nga mga palabuton kung ano nga aton nga mga preparasyon. Yari, sweet, liyo ko. From Mayor Jerry P. Treñas, Iloilo City Hospitals at high health care capacity. The Alert Level 4 classification of the DOH or Department of Health for the city due to the healthcare utilization rate has resulted to the declaration of ECQ. The high HCUR in the city is due to the acceptance of patients coming from other provinces. Our healthcare systems are the catch basin of at least 45% to 70% critically ill patients referred by neighboring towns and provinces. COVID wards at 88.76% is at critical. Both ICU beds at 84.52% and mechanical ventilation for COVID at 75.61% are under high-risk classification. The city has total HCUR of 71.38% or high-risk classification based on the health system monitoring capacity of the Department of Health as of August 5, 2021. We wrote a letter to the IATF to inform them of our status and ask for their assistance in increasing our capacity to cater to more patients. We hope that they will see that if we continue to be on ECQ, our people will suffer. This is from Mayor Jerry P. Treñas. So, hambal Mayor, level 4 kita. Alert level 4 Alert level classification. 4 kita ang Sang aton nga DOH. classification. So, no sa DOH. Ti halong gid kita, no? Ti tanawon man tani sa IATF kung anong sitwasyon sa syudad, kag kung anong sitwasyon man sa iban nga probinsya. Kay kung naton tanawon ang syudad, kung mga produkto balagsakan kita diri, tiniya pasyente, alang-alang i-deny mo ina, nga i-confine diri syudad nga halin sa mga kabanwanan. So dapat tanawon Manila ini sang Mayo. Kung magapabilin sa gyapon tubtob mintra sa ECQ ang siyudad sang Iloilo. Highly urbanized city kita. Igdiri ginapadala, ginapa-refer ang mga hindi masarangan sa mga pasyente halin dito sa probinsya sang Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa probinsya sang Iloilo, dire ginadala sa syudad sang Iloilo. So muna ang buot hambalon sang mayor sang syudad. Dapat nga
tanawon ini tanan-tanan sa mga miyembro sang Interagency Task Force. Hindi sila nga one-sided lang. Ha? Nga mga mo lang ni deklarar gali kay nagambal to si Mayor nga hard lockdown. Ha? Kaga mangita kita sang freezer van. Para sa kung magsubra sa Higato Abisiya nga funeral homes dito sa ilabi nga ginapamutangan sang patay, mayara kita nga freezer van. Hindi ayan na mo mani ang ginbasihan sa taga-IETF. Ari nabutang sa strategy, targeted actions based on alert levels. So, kung alert level 4, ang community quarantine is based sila sa MECQ to ECQ. Oo. So muna. Alert level 4 tati. Under ta dira. ECQ. I see. Antikia. GCQ. Di sinoibi ka Delta variant to? Di sinoibi Delta variant. Nga GCQ. Nga ang syudad. Nga balagsakan di sa mga pasyente. Nga ECQ. Ha? Ang probinsya, hambal na nagligato sa DOH, sa interview ni Action John Paul, daw gamat-amat to damo ang ila to nga mga na-infect. Diriyati amat-amat na nga nagaday down sa syudad. Nga ang probinsya sa Ililo, im-ECQ na ang syudad ya ECQ. Ano man? Ngayon istoryanay man ka mo? Ha? Ngayon istoryanay man ka mo kung masig-masig na lang ka mo? 35 minutos na nakaliga sa alas 9 naka-standby subong sa linya ang aton nga koneksyon nagikan sa probinsya sang Guimaras upod kay Danny Villases paliog standby. Yari ang report upod kay Danny Villases. Dan, please come in. Okay. Now, i-check naton liwat. Ang report ni Danny Villases, may lalaki nga na sa Puanto Gabitay sa puno sa sanga-sanga kasya. Sa Nueva Valencia, Guimaras, kag may nagapangisda nga illegal na dakpan sa Banwa sa Buena Vista, kag silingan na sila ni Mayor Eugene Reyes nga wala na isang tipon-tipon. Sige, tinipon-tipon, gali nila Mayor. Te kundi, nakainom-inom na nakatugong. Mayara na nga nagmaoy. Te nasa putihan sa mga kupdanan niya eh. At least nabalan nga nagtipon-tipon sila. Kaya na, may nasa putihan mo. No? Kung way ini, nasa putihan, way mabalan nga may nagainom-inom nga nagatipon-tipon. Hindi bistado ka mo. So, ara na sa? Ara na? Si Dani? Okay. Ulat-ulaton ta. Sa mga listeners kag mga viewers naton, palihog lang padala diri sa mensahe kay Emily Tubiera Diadjo, kay Father Tubiera da sa Negros Occidental, mayo lang nga pagpamati. Salamat sa inyong pagmonitor diri sa Iloilo Newsline. Niraman sa mga listeners naton sa Cadiz City, sa Sagay, sa kay Chief Captain Roel Malones, kag kay Cheryl Silauso Malones, kag sa iya dira nga mga tinawo sa Manapla, kag sa Cadiz, mayong gabi sa inyong tanan. Mayong gabi man kay Cirilo Tupas, Ed Casidsid, kay Zenny Villanueva Octaviano, Joseph Franzuela, Digol Panes, Nadia Matupas, Edgardo Cederio Jr., kag Angel Mine Alave. Kay Pastor Ed Casidsid, musta na ka, Pastor? Ano na to, plano ta? Okay na? Yara na ang atong koneksyon sa Guimaras. Dan, baliog standby, Dan. Dan, please come in. Dan. Go ahead, Dan. Go ahead. Okay siya? Para siya? Utod? Utod siya ang linya. Okay.
Otod ang linya ni Danny Villases. 38 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. Kung mayara dira nga mga nagapangawat sa ang kuryente o kung nagatapda sa linya, insigida report kamo to sa Tagamor para mabalaan, madakpan. Okay na? Okay na siya? Nakaplastar na si Dani. Liyo ko pa plastaran na isang mayo para tayo yun ang aton nga report. Ara na siya? Okay, utod siya po. Dan nagakautod ang imong nga linya da. Liyo ko be? Okay. So, why pa? Okay, basanay. Gapangita bala kamo sang rehistrado nga veterinarian agud mapacheck-upan sang inyo mga kasapatan. Mag-consult kamo kay Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kag iban pa nga mga sapat. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalan nyo kay Doc Ronnie Galia. Doc Ronnie daw base may another siya nga pag-butangan clinic. Prepare pa. Ga-preparar sa gina-preparar yan Mabalaan nyo man na sa gyapon no? Kay para lang mangin komportable man kamo kag mangin accessible no sa tanan. Kay gusto sa ni Doc Ronnie Galia nga maserbisyuhan kamo no? Makaserbisyo siya sa mga Gimaras nun. Muna ang plano ya. Tamad na sa magbalik to sa Manila kay gusto ya serbisyuhan ng mga kilala ya, mga kabyanan niya nga taga Gimaras. Kay tinagadaang-daang iban naga pabulong sang ila mga ido diri pa sa syudad sang Iloilo. Iban kadto pada kay Ribadulya karon kay may ara na kamuda nga rehistrado nga veterinarian, di siya subong kapangita pamagi nga mangin accessible sa inyo no nga ma-access nyo bala mapos lang tutulon nyo. So standby lang kamo kay kung may ara gid man nga ma-process yan na tanan-tanan yang papilis para sa iya nga bago nga clinic mabalaan nyo man na di sa gyapon. Okay? Sa mga listeners man naton dira sa San Miguel, Iloilo, kay Police Corporal Lopez Manda, kay Police Corporal Sanchez, kay ng MC Sanchez, mayong gabi sa imo danang. Musta ka na kuno ng MC, ambal ni Marisa? Okay ka lang da? Sa tanan nga makatapos ang media nga nagamonitor diri sa Iloilo Newsline, salamat gid sa pagtanaw. Why pas dani kay ina ang basurero to sa tubong bukid non ya labot pa to guys las Cagayan po just tatay pa masurero amo ni si Carlo Palam ti handom kag dumot ya nga makakuha gid sa nga medalya. Galing na paslawan siya sa una kay inang round. Pero nakabawi-bawi siya sa second round kag sa third round. That's why nga ang decision kay na no split decision. So kung why siya matumba, pasikuha na ton gold. Naglanding nang kita sa silver. Bisan pa sa amo sina sa una basurero subong niya silver medalist na siya sa Olimpiada. Na balusan ang iya nga pagpaninguha. Amo nang balta basta nagatinguha ka, may anihon kagid kag nagapangamuyo ka sa Ginoo. Ano gani ang mga makuha ni Carlo Palam? Ay may ara siya sang cash incentives. 5 million pesos under Republic Act 10699 or the National Athletes and Coaches Benefits
and Incentives Act. Olympic Wow. silver medalists are entitled to 5 million pesos. 5 million pesos man sa sports patron ni Manny Pangilinan committed 5 million pesos for a silver medal in Tokyo through the MVP Sports Foundation. 5 million man sa San Miguel Corporation by Boss Ramon Ang pledged 5 million pesos for Filipino silver medalist. Kag 2 million pesos sa House Deputy Speaker Mikey Romero added 2 million pesos to the silver cash windfall of silver medalist. Other rewards, free 60,000 miles per year for life from Philippine Airlines. Unlimited free flights for 5 years from Air Asia. Wow. 25 kag 25 free flights from Cebu Pacific Air. 25 lang? Mm. Ilaya? Piyari ganiya may Cebu Pacific na ni. Kag may isa pa gid ni ang nag-pledge man ang Phoenix Petroleum Philippines sang 3 million pesos para kay Carlo Paalam for Olympic silver medalist. Kung may siya? May salakyan? Ako pa wala Petroleum, naging pledge mo. Te, anong kwao niya da? Krudo? Diba, si magbakal sa kay may mga 5 million na to sa. Oo. Di, alang-alang nga mabakal sa krudong baligya, no? Sa kilid-kilid sang karsada, no? Dakpon kay mo na sang mga pulis. May na? At least may yatag na nga kwarta si Paalam sa kay Oo. tataya. Kaya, napangabaya lang, biskan bronze na lang. Tigaling. Oo. May Silver. pabura na sila sang ilabalay. Oo. Sa una, pang scrap, pamasura, no? Tapos, kumayara dang mahi pa, butang nila sa ilatob. Subong niya, makapatindog na sa sang bag-o nila nga puluyan, nga balay. At Oo. least maiyatag na siya nga kalipayan sa iya nga ginikanan. Way gid, Dani, way pangalusot. Samtang way pa si Dani Villases, check nato na yung update naton sa COVID. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID-19 updates. New confirmed cases, 453. New cases by province, ROF or returning overseas Filipino, Iloilo 1. LSI or locally stranded individuals, Iloilo 4. Iloilo City 1. Negros Occidental 1. Bacolod City 1. Local case, Aklan 105. Antique 26. Capiz 22. Guimaras 2. Iloilo 150. Iloilo City 54. Negros Occidental 36. Bacolod City 50. New recoveries 313. New deaths 17. Total recoveries 76,698. Total deaths 2,052. Total active cases 10,279. Total cases 89,052. Philippines sources QH.gov.ph. New cases 11,021. New recoveries 9,194. New deaths 162. Total active cases 76,063. Total deaths 1,544,443. Total deaths 28,835. Total cases 1,649,341. Worldwide sources worldometers.info/coronavirus. Coronavirus cases 202,574,699. Deaths 4,294,275.
Recovered 182,063,665. Active cases in mild condition 16,121,008. Serious or critical 95,751. Currently infected patients 16,216,759. Closed cases which had an outcome 186,357,940. Iloilo Newsline COVID Update. I-check nato na report ni Danny Villases na ka-standby na nagikan sa probinsya sang Guimaras. Dan, palihog standby. Dan, please come in. Yes, dyan, no? Kamusta ako na nga pala? Pasok, okay lang? Ayos na, Dan. Hindi lang mag-giyo-giyo damayo. Sige, okay. Naunod din kita sa bayan niya sa mga balita sa bayan sa Banwas ng Belevista. May natikma din sa paglapas ng illegal fishing sa Virginia sa Municipal Ordinance number 193, series of 2007. Nga kagabi lamang mga 9:30 ang magkatapo sa Bantay Dagat team kag suman sa Belevista Police nag-conduct sa nika Seaborne Patrol kag ilan na dakpan ang sa dili nga conduct sa illegal na papangisda sabay niya sa troll method kung hindi ba pangisda blang nga pag nagapaliyag ni sa mga pula kag ang subject person dili amo si Jorin Tasa Flores 30 anyos sa barangay Sumag sa Bacolod na sabihin dakwa sa isining na posisyon ng control ang 4 kilo sa mga assorted na mga isda. Kag ang ini nga mga team sa pagdakop siya kag of course ang mga fishing paraphernalias aral ako sa pagdakop sa Bantay Dagat team. Ngayon sa papaguna ni Rodrigo Pategi ang fish warden sa DA sa bayan sa Belevista at ni Police Master Sergeant GC Fernandez sa Buena Vista PNP. So ini kong subject nga lakpan sa illegal fishing ano sa paginakop sa Buena Vista Municipal Police Station. Kanya po na dyan sa bayan sa Buena Vista sa Manleka 21 anyos ang nakaangkon sa mga bukol kag lagob tugaman sa pagsumbag siya kang maglulo kay bangod man sa ilas niya pag-inom-inom nagluntag hindi pagkitianay kag dito na nagbunga sa pagsinumbaganay. Ang kagreklamong ini nagpadulong sa Buena Vista Police Station ginkilaran kay Loren Galdiga di Aguitas 21 anyos edad sa barangay San Nicolas, Buena Vista, Guimaras na nagkangunsa sa lagob kag mga bukol sa lawas pagulman sa pagkastigo siya kung pagsumbag siya sa iyaman mismo siya mga abyan sa balay mismo sa ilas niya ginainan na ang suspect diri mo si Lionel Galan kag ang siya lolo na si Efren Sebornido na may legal nga panigon. So sa report dyan, ang ining si Loren Galdiga nag-upod sa mga grupo nagpadulong sa balay inisang suspect na mo si Lionel Galan na mag-inom pag sa uli nagluntad ang hindi pag-itilianay sa tunga ni Loren kag ni Lionel nagkapura ini sila kag sa uli ang lolo nagwa kag sinumbagman ang ini nga biktima. Ang punto diri dyan nga ini si Loren Galiga hindi niya tagadra nag-upon siya sa balay sinisang suspect na si Lionel tulman sa pag-inom-inom. So nakuha kita sa report naglamang ka daw nag-alagluan naglamang hindi nga magtimbang bayan tungkol sa mo iyang incidente tungkol sa
inom-inom, nagbunga ini isang pag-tinapulay. So, ang punto dari dyan nga dapat kung inom, ibutang sa tiyan, hindi ibutang sa ulo. Kaya mo na tabo ini sa reklamo, kag mismo is ning abyan, man ang suspect ni dyan. Baka ito kataya sa bayan sa Valencia, itong bayan niya sa suicide incident, na kung agad kinasang informasyon, po sa kay Police Master Sergeant Charlie Haro, nga muna siya ang investigator sa Valencia Municipal Police Station, nga may aragiman, nga naluntad nga pag-suicide sa bayan niya sa bayan ng Valencia, natabo ini sa sitio Poblacion 1, ka Barangay Kalaya, sa Muyang Banwa. Natabo ini kahapon, mga alas 9 ng taknas ngaga, sang malipurahan sa pamilya, pag sa mga ibang mga kainod, na may isa ka persona nga nag-bitay sa isa ka sangasang akasya. Kag dito na natuluan nga ining subject na ini, naging aligar nga nag-suicide, ginikilala ini sa kay Victor. Dan? Hello, Dan. Oo. Dan? Sa akasya. Hello, Dan? Oo. Dan, ako nagapamati ka, hindi na paglawagang ilang ang ngalan, no? Hindi lang paglawaga palihog. Yes, Jan. Okay, go ahead. Hindi paglawagan ng ilang ngalan sang mga nagikog na palihog. Medyo malipis yung musling subong batian mo ko, siling ko, ang ngalan sang mga nag-suicide na, ikuan mo lang lalaki, pila edadya mo lang na, hindi na paglawagan ngalan palihog. Okay. Ang subject nga ni, nga ginaliga nga nag-suicide, amo si Victor Valencia, nga mo si Police Investigator. Nagipasuli nga nag-suicide na dulain sa mga 2 days prior sa pagkakita siya nga wala sabi mo sa puwan sa isla nga pamilya. So sa pita 5 sang alas 9 ng taklas ng aga na dipuranin niya nga agdan. Siling ko Dan, hindi lang paglawagan ngalan nila. Okay. Anyway, ginawag ito na ni Police Charlie, Inspector Charlie Haro, ang ngalan. That's why naging ginawag ito ng ngalan. Oo, tindi lang na pwede. Subject for autopsy pa ini. Kuha na sa dyan, autopsy no? Basi kung makuha tumbas ang final result ng autopsy sa subject ini, nga ginapasuni nga nag-suicide pagi sa pagbitay sa lubid sa sangasang akasya. Wala pa may baluan nga dyan kung ano giblang motibo nga ang nag-commit sa suicide ang hindi mo yung subject dyan. Nga sa gyapon sa bayan sang suicide report dyan, nakakontak kita kina sa kay Palinar Steliero, sa former punong barangay sa Barangay Magamay, kagin konfirma dyan nga may araman nga nag-commit ng pag-suicide pagiman sa pag-inom sa isa 21 years old, taga Barangay Magamay, kag matapos siya nga nag-tumars ako nag-inom sa gindray na siya sa bahay niya sa Iloilo, pero ginsagit na nga dead on arrival. Now, sa amo siling pasada dyan, nagpagabay lang si Parinar Seguero, former punong barangay sa Magamay, hindi lang abi pag-igalagit ang ngalan sa mga natungdan abi. Kay insagin swab, naging positive din sa COVID-19, ining biktima ini.
nga 21 years old nga lalaki. Kag ang iya sini nga pamilya, ang nanay niya, ang mga utod niya, mga siyam sa kabilog subong na nagpositiman ang subong araga sa may isa na kalugar sa may Panuas sa Balisa sa pag-conduct ng sining 14 days kapag quarantine, no? Sining siyam na mga nag-positive, no, sa bayan niya sa COVID-19. Okay. And according to Nasiliero, luwasin ng siyam ini nga parinspis ni isang nag-positive sa COVID, no? Pag-swab sa Iloilo, may ara pasubong pinakuha pagid ang resulta sini. Kaya posible man nga basi ano man resulta, wala mabaluan kung isla positive o kung negative. So according sa kay Nasiliero, siyam dari ang ara sa mundura ang na-admit, no, sa isang dira ka pwisto sang singunyang bayan sa bayan niya sang Nueva Valencia dyan. Okay. So paano, muna nakuha tayo mga informasyon ka mga report kag sa bayan diriya sang Kentas, kaya nag-try kita dyan na maka-interview sa kay Police Captain Von Lamson sang Benavista police station, pero wala kita kinamakaagayon sa pag... Okay. Nautod ang linya ni Danny Villases, dula na. Gadula-dula signalya mo sa Gimaras. Basi naglain naman tong chimpos Gimaras to. Way tamimo, no? Way tamimo. Ay gadula-dulang ang signal sa aton nga koneksyon direkta sa probinsya sa Gimaras. Sa may harapang itang talamyawan, more power Iloilo, bringing more to life. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa. Affordable sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake bangod aslang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus purified crushed ice ang ginagamit kag wala sang kulba bangod kemis ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Balikan tas Dan. Hello, Dan. Yes, yan. Yes. Oo. 2 minutes, Dan. 2 minutes. Okay. Now, talikin na, tayo nga makakontakt kay Police Captain Von Lamson, ang Chief of Police ng Benavista Station. Kaya nag-start na, no, sining adlaw, ang kampanya sining ordinance number 004 sa pag-dumili, no, sa magpa-subra sound sa mga tag-iya sa mga sound system diri sa bayan sa Benavista. Sariwat no kay may mangkot bala kay hindi bala bilog hindi nga province. No, hindi sa bilog province sa Gimaras kundi okay, Dan. Yes, Jan. Gin-explain naman na ni SB member Art Cartel sang may interview ta nga para lang na sa Benavista way pa na i-adapt sa probinsya, Dan. Sige. Okay. Pwede na buwas na makontak man si Captain Von Lamson, ang Chief of Police ng Benavista Municipal Police Station. Gusto lang mag-great ang happy birthday sa ating abyan sa kay Police Chief Master Sergeant Sombrano. Renato Sombrano. Isang birthday karon nga daw. So, ang pagpanayaw sini ayun sa inyong mga trupa sa Benavista Municipal Police Station, kag of course sa bayan sa Iloilo Newsline at inyong alagad. Happy birthday kay Police Chief Sergeant Renato Soberano karon nga daw. Dali Villases, Aldres Gimaras, mga balita para man sa Iloilo Newsline.
World Leaf Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz pagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Sa aton nga mga listeners, madamo nga salamat sa inyong nga pagupod sa amon nga pagpangalagad sa subong nga edisyon. Sabado na. Itanay naman kita sa Lunes. Buwas, mayara nga mahukap kita sa misa sa Haro Metropolitan Cathedral alas 9. No, standby ka mo dire, buwas. Kasi kutob nga hindi makakadto sa simbahan, kaya limitado, 10% lang ang pwede dito makasulod. Mati na lang kamo, tanaw na lang kamo, dire sa Iloilo Newsline, kag diraman mismo sa Guimaras Newsline. Nakita nyo man na sa YouTube channel, sa Iloilo Newsline. Wala na kita sa tiniyon sa aton nga pagpangalagat. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Upod sa aton technical partner sa kay Toto Boy Jeff, kay Nonoy MJ. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi, Pilipinas.